Pagbantay sa Semana Santa, gipasiguro sang CDRMO, PSTMO kag City Health Office. Samtang Mayor Jerry Treñas nag-aapila sa publiko nga magpamalandong. Ginpasiguro ni Mayor Jerry Treñas nga nakabantay ang mga departamento nga mayar asang responsibilidad sa tion sang Semana Santa. Kaangay na lang sang CDRRMO, PSTMO kag City Health Office. Mahimo nga mag-deploy gid sang personnel suno kay Mayor Jerry Treñas sa mga simbahan bangod sang ginalauman nga pagbalik sa mga aktibidad. Naka-alerto naman ang PSTMO para magbantay sang trapiko bangod sang ginalauman pagdamo sa mga motorista. Nagligad pa nga semana ga preparar ng aton CDRRMO, PSTMO, kag ang City Health para sa Holy Week, no? Naibalaan sang tanan nga ang trabaho hasta na lang sa Wednesday, sa Thursday off na kita hasta na sa Domingo. Kag ginapreparahan na sang aton nga mga opisina para nga kung ano ginman mga sitwasyon nga kinahanglan naton i-attender, we are immediately ready. Sa isa naman ka-interview sa alkalde, nag-aapila siya sa publiko nga kung nahimo, magpamalandong sa panimalay para mabatsyagan ang rason sang pagdumdum sang Semana Santa. Sa pagsulod ta sa Semana Santa, mamalandong kita. Mamalandong kita kay ginalantaw naton nga mo yung tion nga dapat magpalapit gid kita sa mahal nga makaako para nga ma-reflect man naton ang aton nga pangabuhi kung anong pang-ubra naton para nga padulong kita kag magpalapit kita sa aton mahal nga makaako. 4 ka adlaw nga wala trabaho sa Iloilo City Hall o pisa sa Huwebes Santo tungtong sa Domingo de Pascua. Balik trabaho na ang mga empleyado sa maabot nga Lunes, Abril 18. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.